Mahapos sa paglagaw naman sa mga senior citizen sa nagkalain-lain nga historical landmarks kag matahom nga lugar sa Iloilo City, isa ka tikang para matim-ong ang turismo sang syudad. Nakatutok, Kim Salinas. May idea kamo ngaa ginpangalan ni siya as Jaro Cathedral, ngaa indi Jaro Church? The reason why this is known as our Heart Cathedral, it's because we have here our Archbishop's Palace. Ini ang pila lang sa mga facts and trivias nga ginaeksplikar sang tour guide sa ginlansar nga city tour para sa mga senior citizens. Kabahin sang tour ang ginatawag rolling tour ukon ang paglagaw sa mga senior citizen sa nagkalain-lain nga historical landmarks kag matahom nga lugar sa Iloilo City. May tion man nga nagadulog ang tour kon sa diin nagatener sang 30 minutos ang mga senior citizen sa lugar kaangay sang Jaro Cathedral kag Molo Mansion. Ang 79 anyos nga si Lola Ricaflor nga isa sa 15 ka senior citizens nga nag-upod subong adlaw, nag-enjoy gid sa tour kag madamo nga memories ang nahanduraw. Enlightening. Kay di ato ni di lugar, dason nakita naton liwat. Manami, manami ang feeling mo bala kay daw recall mo ang sing una kag karon. Oh, linking one with the other. Ang 68 anyos naman nga si Lolo Tony sang Arevalo, paagi lang sa tour natun-an kung sa diin naghalin ang ngalan sang Arevalo. Nakabulig ang tour sa pagdula sang stress sa mga senior citizen. Sa sini nga tour daw nabuksan na nga akong panghunahuna nga ina gali siya, amo na gali ang ngalan niya. Dapat ang ulihi nga mga inadlaw sang senior, ila lang nang i-enjoy, hindi sila dapat ma-stress, kag tapos ma-free dapat sila sa mga problema. Tuyo sang inisyatibo amo ang pagduso sang turismo sa syudad kag makabulig man sa pagpabilin sang cognitive skills sang mga katigulangan. Our Jaro Cathedral, one of our heritage churches here, nga gina-promote pa na namon kay we do have a lot of guests outside Iloilo nga makita nila ang aton nga heritage. Bukas ang tour sa tanan nga mga senior citizens kag patigayunon na ini tagsa ka Huwebes nga adlaw kada semana. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.